Nagtanyag naman sa bulig ang ibang mga pungsod, kasunod sa magnitude 7.8 nga linog nga nagtayog sa sarangani kag nabatsagan sa banamo nga parte sa Mindanao kahapon. Suno kay Armed Forces of the Philippines, Chief of Staff General Romeo Browner Jr. lakip diri ang ilang military counterparts halin sa US, Japan, Indonesia kay iban pang nasod. Nagpahayag sila suno kay Browner nga mahimo nila mahatag ang assistance nga kinahanglan subong sang Pilipinas samtang padayon pa ang response efforts. Sa bahin sang AFP gin-deploy na ang tropa sa apektado nga mga lugar kasunod mismo sang mabaskog nga linog. Nagabulig ang armadong kusog sa search, rescue, retrieval, relief kag humanitarian operations. Wala naman sa dako nga halit nga ginbilin ang linog sa military facilities kag wala man sang casualties sa mga personnel sang Armed Forces of the Philippines. Sereng kabahin sang pahayag ni AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr. Sa ngayon ay continuous yung pagtulong po ng mga sundalo natin. And aside from that, marami pong mga counterparts ko na galing sa mga iba't ibang bansa ang tumawag sa akin at nag-offer ng kanilang mga tulong. Katulad po ng US, ng Japan, ng Indonesia, and other countries. AFP Chief of Staff General Romeo Browner Jr.